nga sa tanan nga kapalanyaga, manami gid subong nga aton topiko tani tagaan nyo kami sang tsansa nga papamatian sa sining nga ugto. Thank you gid sa tanan. Thank you, ma'am. Ariman, si Attorney Mark Mayo. Attorney, mayong udto sa mo? Mayong ugto, Sir Rod. Nagdamo ang fans. Oh, pila na ni? Mayong ugto gid sa tanan kay Miss Jove, kay Sir Rod, kay sir. Kagawad Jason Ro, nga upod man naton diri. Yes. And of course, sa aton congressman, kay Congressman Greg Gasataya, sa aton congressional staff, sa upod man of course si Ma'am Maita, kag sa tanan nga nagapamati, Sir Rod, tsakto na kay Miss Jove, no? Updan nyo kami kay mayarak kita mapinuslanon nga topiko nga pagastoryahan subong nga ugto kag kabay pa nga may mapudyot sila diri nga information nga magamit gid kag makagiya sa aton, no. So salamat, it's good to be back, Sir Rod, no? Ugto sa tanan. Yes! Kay programa ni Congressman so ang ating niya pagpabalo sa tanan. Kung ano. Okay, salamat gid Attorney Mark Mayo. Okay, so ganyan lang kami signal kung okay na siya ang ating nga first caller, or i-phone patch ta. Okay, for an interview kag syempre amon pagid i-ano sa inyo ipabalo ang ano nga mga programa sa nga aton nga pinalanggang Congressman Greg Gasataya. Ayan, makaupo na ito guys si Kagawad Jason Rojo, no? Kag madugang lang sang eksperyensya sa ila barangay. Neighboring barangay ni sila namon makag nakatilaw ko istada sa Purok, Azucena, mga bugas na mo. Okay, ari na. Si Ma'am Irene, sir. Hello, Hello, ma'am. Hello, sir. Ma'am Irene. Yes, Maingod sir. to. Ma'am Irene May auto, sir. Eleuterios, CKD warrior from Barangay Mansilingan. Ma'am, kumusta? Yes, sir. Mayo lang, sir. Okay. Ma'am, tagada ka sa Okay, tiyempo. salamat. Okay. Ma'am Jovelyn, mas may dugang kanay bago ko siya i-allow nga pasalamat on air? Or... Yes. Ma'am Irene, maayong ugto gid. Salamat gid sa pagbaton sa amon nga imbitasyon miskin gindali-dali lang namon pero wala ka gid kaduwa-duwa sa pag-oo mo sa amon imbitasyon. Sa amon galitag palamati in line sa amon pag-aistoryahan subong. Si Ma'am Irene, isa sa mga kliyente naton sa opisina nga nagapadialysis and isa man sa mga possible nga mangin beneficiaries ang ginahikot subong ni Congressman Greg Gasataya nga Heart and Kidney Center. Ma'am Irene, thank you so much. Ikaw na palihog, bahala magpabalo sa aton mga kauturan kung ano ang imo nangin journey sa amon opisina. Ma'am, go ahead. Hello, sir, sa Rod, sa mga job. Thank you. Congressman Gasataya, hello. Isagi buligan ni Congressman Gasataya sang time nga work up ako for my kidney transplant operation nga supposed na pabutan nila sa lockdown. From the very beginning sa ako niya work up, si Congressman wala ginapapaya sa ako. Siya ang nagbulig sa ako. Abo na nga sang nabasahan ko agina ang post ni Congressman nga may ginpropose nga bill sang Heart and Kidney Center diri sa aton sa Bacolod. Though natagaan gid kami nga mga kabataan nga mga tinadialysis ang hope nga inabala nga mo niya dream to have a kidney transplant nga hindi kami ka-afford kasi nga hindi na kami kinahanglan magkagto sa Manila kasi sa amo ni nga ginpropose ni Congreg matabo gid ang amo niya kinadream. Congreg, salamat gid sa imong padayon niya pag serbisyo sa aton, especially sa amo niya mga dialysis patient. As a dialysis patient, gali ko ang mga upod ko nagapangapay man nga kung pwede tani matagaan man kami diri sa Bacolod sang free nga dialysis center with free injection and dialyzer kaya mo ginang-amon niya kinahanglan subong lalo subong nga pandemic ang mga kauturan namon mga kaupod namon sa dialysis center nga nagkalamatay gitungod niya they can afford to sustain gid sa dialysis nga pagkamahal gid katama. Okay, so do mas speechless na no. Getting emotional at the same time. Okay, so budlay gid man ma'am no ang inyo experience nga amo ning ti dako ang kantidad nga involved. Sakto, ma'am? Yes, sir.
Gani kami gani sa pag-asa. Di ko preksa ng amon yung pag-asa. Wow, salamat, kid. Oo, ma'am, padayon pa si may dugang ka pa? Oo, sige, sir, may dugang, may upod mo ko ngayon sa amin ka-dialysis patient, may dugang ka man niya, hangyo. Kagpasalamat man kay Kong Greg. Ngayon sa kanina naging beneficiary ni Kong Greg sa iyang financial assistance. So, kagpasalamat man sa kay Kong Greg. Sige, taga na itong ligwa. Hello, ako gali si Rita Mayo. Salamat mo kay Kung Greg. Nakapil mo ko sa iyang programa. Yes. Okay. So, hindi gid malikawan nga sa pagpasalamat naton may ara gid balamatandog nga balatiagon. Thank you gid sir kasi on the spot kaya wala ko na nung nag-bat-in ka kag in-accommodate ka namon. Sir, salamat man may dugang ka pa kay do. Emotion runs high. Ma'am Irene, mabalik sa imo, ma'am. Yes, ma'am. Yes, sir. Okay, so anong imo ulihing nga mensahe by now? Kami gali sir na dialysis patient and watchers organization diri sa Bacolod nagasuporta gid kay Congressman Joseph Taya kay nagapasalamat sa iyang i-propose nga bill para sa amon nga mga may mga masakit sa kidney. Okay. So, Ma'am Irene, salamat gid nga madamo. Padayon lang kita, ha? Ma'am Jovelyn, Yes, sir. may dugang kay Ma'am Irene? Yes, Ma'am Irene, kag sa imo dira upod. Upod ang opisina ni Congressman Greg Sataya. Samtang nagapungko si Congressman Greg Sataya sa Kongreso, hindi gid kami maguntat sa pag-ulikid kag pagbulig sa inyo. Madamo gid nga salamat sa inyo nga suporta kag pagsalig kay Congressman Greg. Salamat sa inyo, ma'am. Okay. Madamo gid salamat kay sa mga mabuot nga mga staff ni Kong Greg Yay! Salapitan kahapon. Salamat. Padayon lang ta, Irene, ha? Okay. Yes, sir. Okay. Thank you, kid, God Sir bless Rod. you. Salamat. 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 Okay, amuyad to si Ma'am Irene. Isunod to dayon si Stella Aloro. Pangabayon natin sa Action Elmar. Kag kunara na dayon to sa isa lang kay parang ma-explicar pagid sa aton ni Attorney Mark Mayo kag ni Ma'am Jovelyn Canoy ang nungod sining Heart and Lung Center nga gina-propose ang aton nga Congressman Greg Sataya. Hindi na blakin ang lan nga pigado ko na pliti pa lang wala. Pero namin kung may ari mismo sa aton namin gid kun gid suportanta. Ari na si Ma'am Stella. Hello, Ma'am. Stella Aloro. Hello, Stella Aloro, mother. Yes, mother of kidney transplant survivor. Mama yung udto. Ma'am? Yes, sir. Ugto gid sa inyo da. Ma'am, ano nga aton nga mensahe, be? Ang aton nga word of appreciation? Yes, ma'am? Oo, iti ko yung opportunity na magpasalamat gid no kay Kong Greg, kay dako gid ang bulig na ginhatag niya sa amon, especially nga sa pagkadto namon to sa Manila para mag-kidney transplant. Yes. Nakibot din kami na pag-abot namon to bala kasi pagalindigadaan kay kami nga bala ka pangayo bulig ya kay Sir kay Kong Greg sang pagkadto namon kini nga year bala how. Although last year nagtry kami kaso lang nag-pandemic so wala na dayon. And then this time nagdakat kami didto kay abi namon makasulod kami dig package. Oo. Sa PhilHealth. Pero sa pag-abot namon to nakibot kami nga na kami qualified bala Oo. sa PhilHealth kay tungod na used up na ang ilang alingat na 45 days kasi ang aking anak nag-dialysis siya for lapit na 4 years, sir. Oh. Ang yan na-dialysis. Oo. Oo. Ang sa grace ni Lord, nakalakat kami digto pero nakibot ang kami na pag-abot namon digto na kami nakakwalify sa day package. So, amo to nga time na, syempre, grabe ang worry namon kasi syempre ako na kanito. Muna bala, pero sa amo to nga time, nag-pray kami kay Lord, amon, ang wisdom, balang ihatag sa amon. Natibot na lang kami nga opisina ni Kong Greg na tawag sa amon.
meaning sila gid si Congreg kag ang sekretarya nag-reach out yun sa amon way kami kabalo kung paano sila nakabalo maybe sa mga connection mga din pangayuan namon bulig pala nga mga kilala man. Sila si Ma'am Lita, ang sekretary Congreg na nawag sa amon na namangkot siya kung anong sitwasyon namon ato kami to sa Manila nang amon na bala sige tugid ko ba ng amon nga situation na amon na nga ato na kami to ay kami hining bala hindi kami nagtuon na upo sa Tuesday Passage. Kaya mo na nang nalipad kami na tagi bala sa ila ka Congreg na nang hiling sila nga mag-ulig sa amon na mati sila sa amon nga situation. So naging buligan nila kami ato kumbaga ang bulig nila sir hindi lang niya half-hearted na bulig kundi kung gid sir na all out na help gid niya basta nga makatapos kami sa amon na transplant. Actually, tapos kami sa among transplant sa October 2, ang ilang transplant. And then, amo na successful man, praise God. Kag amo na nga dako-dako, gid ang among pasalamat, kay number one kay Lord, kay gingamit kami si Congreg nga instrumento para nga makasigayon kami sa among transplant. Wow, katakom sa imong istorya, gid ka nami. Oo, grabe gud ya sir ka gud ya sir. Na grabe gud ya hindi bala nang kami honest gid kami on how bala si Congreg naka-reach out sa amon through mga sekretarya sila mismo ang nag-reach out sa amon kag actually sir nagkadto kami to sa Manila July 17 pero October 2 na kami na-transplant kay kadamo sa natabo to sa amon kay first, ang bali was supposed to be August 5 amon nga schedule pang transplant pero it happened na ang na-discover nga may nodule sa iyang alias kidney so kinahanglan i-remove na siya tapos na-discover mga cancer siya po dalayawon din si Lord kay stage 1 lang siya bala sir. So nagagastos naman po nagagastos po pero kadako bigyan din amo to nga time kasi ginatawag sa amon ang secretary ni Congreg na tutuya sa Manila si Ma'am Cherry siya gapamangkot sila o kamusta na kamuda nabadado ka not only sa financial aspect dito ng GL pero ang moral support ang prayers man sir nga ginahatag nila sa amon nga ga-assure sila sa amon nga ma'am hindi ka mo mag-worry ha nang kami si Congreg willing gid magbulig sa inyo. Dama siling Ma'am Stella nga God works in mysterious ways. Si Congreg ang ginusara. Yes. Ang gamit, di siya may pili. Kasi muna nga kami nga family, every night na pray kami and we're praying for Congreg to continually, bala sir, na mag-register siya ni Lord to serve, na sa diri bala sa aton, diri sa Bacolod. I agree. At sa tutuod lang, sir, kadamo, bala sa mga dialysis patients, nga di don't know, kakabalo, bala sir, sa among sina nga may ara, bala programa, si Congreg, na willing, bala nga magbulig, bala sa mga dialysis patient or dili sa iba man nga mga sakit mo pero sa amon experience first hand experience kaya namon nga wala di kami na-expecta nga maul out siya nga amon akadako nga amount bala sa ang amon kinahanglanon in jet willingly nga nagambali siya nga bisan bala nga all out gud iya nga pag-support sa amon hasta nga tapos kami sa amon nga journey dito sa Manila. Wow, congratulations. Kagti ma'am. Oo, thank you. Kag amo na masin natin nga guardian angels no nga nag-abot sa kabuhi mo kag amo na bala nga siling nangamuyo ka ginsabat sang Ginoo kag ang nangin instrumento sini si Congreg sa taya. Ma'am no? Yes sir. Kasi ganito, abala sir, di ba masiling sila iban gambay sila nga kung wala ka kilala, hindi ka daya ka pala. Pit mama mo na bala, pero sa amon king ordinaryo lang kami nga mga ordinaryo lang kami nga citizen o resident ng Bacolod. Tapos sila yan mismo, yung ito kabalo, how nga nakabalo sila, sila yan mismo, nag-reach out sa amon. Sir, mo totoo lang din. Kasi kung kami lang yun, paano kami maka-reach out sa ila, di nga manawag, dito ay kami mga number, so ay kami na iya. Tapos,
sa amo na kadali nga time di makakuha ka sa amo sina nga amaw or kang bulig nga amo na kadamo-damo Wow. mga daan nga ginatubang ni Congress nga problema sa aton syudad. Yes. Kami nga ordinaryo nga mga citizen tagaan dami sang amo sina atensyon Yes. sang love wala sa labat sa dali sa namo ng concern sa sang office ni Congress sa totoo di na iya. Yes. Okay, so ma'am, kanami namin natandog na ang balatsagon, ma'am, kanami. I-regards mo kami sa imo bata, ha? Nga naging pasyente, Yes, sir. ha? Kag, Yes, sir. Yes, sir. we wish your child well. Kag ti, full recovery. Yes, ma'am. Okay, so ma'am, may mga parting words bago ta matapos? Okay, so first of all, gusto ko din magpasalamat kay Kong Greg kag sa opisina Mandera nga kung paano nga din nag-respond siya sa pag-touch ni Lord sa heart niya. Wow. Nagbuligan kami. And then number 2 sa mga napamati subong nga mga kidney may mga kidney problems, nagda-dialysis, it's not the end of the world. Yes. Miara kita na aton at pinalangga ng Congress, miara siya program na willing gid na magbulig sa aton. Okay. So, na continue lang kami nga pray kita, we have to have a strong faith in the Lord kag subong man na may kaiso kita na magpagusro sa transplant kay sir, not everybody bala sir nang ano sa transplant kinahadlokan sila sa totoo lang hindi sila dapat mahadlok. Yes. Kaya ang transplant ginagamit pa na sang Diyos nga para Masugpunan ang kabuhi. na dialysis. Yes. Oo. Mhm. Sa totoo lang di kami, di pa kita akong lughan, makita akong bata nga nag-dialysis. Sir, nung totoo lang Yes, din. ma'am. Ma'am, Mablaan, sir. Ma'am Stella, ari si Ma'am Jobilin ba si maitugang? Ari man si Attorney Mark Mayo. Oh, sir, Sige, hi. ari mahay ka bisela kadali bago ko magbabay. Attorney? Sige. Ma'am Stella, good Ay, afternoon, attorney, gid. Good noon. Oh, si Attorney Mark Mayo. Gapasalamat gid kami, Ma'am Stella, sa imong nga time nga ging share diri sa amon. Kag amo na, salamat man nga ikaw ang nag-testify man nga ang opisina ni Congressman Greg Gasataya actually wala ginadaga pili sa ngaton ginabuligan. Oo, totoo. Gid nagsigahan din namon sina attorney. Oo. So gapasalamat gid kami, ma'am, for your time kay ti nagapati kita nga paagi sa silingang mga storya, sa silingang mga testimonies, damo pagid ang malabutan sini ma'am eh. Kaya nga amon office is actually very much open sa mga nagakinanglan sang bulig. Sa malabot sa Yes. masarangan manamon. So Oo, ma'am, sir. isuliton ko lang bal ni Sir Rod, i-regard seed kami please sa bata mo. We Oo, feel sige, sir, nga ara gid ang pagpalangga mo sa iya kag padayon Oo, man attorney. ikaw kay kung nagapakabakod ka, nagapakabakod man ang Oo, bata mo. attorney. Thank you again, Ma'am Stella. Yes, Gid attorney. nalipay gid ko Thank you, nabatian kung attorney. storya mo. Wa ka Oo, na. attorney, thank you, man. Okay, ma'am. Thank you, man, sa Action Radio. Thank you, sir. Okay, thank you, ma'am. Salamat kita. Ma'am Jobilin ba si excited si Ma'am Jobilin ba na, ma'am? Yes, Ma'am Irene. Good afternoon. I love you, Billy. Actually, Ma'am Irene, ang imo nga testimony Ma'am Stella. yes. Ha. Ang imo nga testimony, Ma'am Stella, pamatuod lang gid nga nagatrabaho ang aton congressman. Kag tungod sa imo mga Yes. tinaga nga ginboyan, Ma'am, gakadula ang amon kapoy kag worth it gid gali ang tanan-tanan namon nga pag-obra every day. So amo ni siya guro man ang blessing ni Lord sa amon nga ginagamit man kami as instrument para sa pagbulig sa Yes. aton isig katawo. Ma'am Stella, Oo, tani oo, tungod oo, sini Ma'am sang imo na experience sa amon opisina, buligan mo man kami sa pagpalabot dira sa aton kabarangayan sa imo da mga tupadbalay Yes, yes. kung ano pagid ang pwede Amo gid, mabulig ma'am. namon sa aton mga kauturan. Kag Ma'am Stella, Yes, ma'am. although natapos na ang imo nga pag kidney transplant sa imo bata, wala dira natapos ang pagbulig ni Congressman Greg. Kung ano man ang pwede mabulig sang opisina ni Congressman Greg sa Taya, hindi gid magkataka sa pagpalapit sa amon. Oo, sige, Okay. ma'am. So- Kabalogid ko mga nga, lagid ka mo. Okay. Ma'am Stella, salamat ha. God bless you ha. Kag stay safe ha. Thank you, good sa Thank inyo. you. Okay, God bless. Salamat. So, amo yato na pamatian ta si Ma'am Stella Aloro, nga mother of kidney transplant survivor. Damasin ko, hep hep! Hooray! Salamat. Kumasipunan ng kabuhi, kinanglan, himuon, kag, well,
amo nang natawag ta nga boundary ano bala do ka duty gid bala no nga kanami nga pamatud-an sang aton nga congressional office. So liwaton ko lang upod ko subong ari na si Ma'am Jovelyn Canoy, congressional staff kag upod naton man subong si Attorney Mark Mayo. Kagwapo siya subong sa ro. Oo, Mayo lang kayo upod ka sa subong. Kag Mayo ang Domingo ta. Kag Mayo ang Domingo ta. Oo. Ay, i-segue ko lang, attorney. Oo. Si Congressman Greg, silent worker. Yeah. Ang gaka-benefits ng iya mga programa, amo na ang nagagahod para sa iya. Yes. Salamat gid sa Isa mga ko da. Yes, salamat gid sa mga nagagahod kag continue kamo tani ang mga gagahod para sa amo nagahipos lang nga kongresista. Wow. Kag mas mayo ang aton nga Domingo kung pag-istoryanta subong ang topiko ba lang amo ng Heart and Kidney Yes, Center. oo. Yes, Attorney, I'm giving you the floor to tell us more about this. Yes. Thank you, Sir Rod. No? By the way, gina-acknowledge lang naton, Sir Rod, ang upod naton diri sa studio. Ang duwa man naton ka kaupdanan nga nagabulig kag nagasuporta man sa mga programa ni Congressman Greg Sataya. Ari diri si Kagawad Gerald Tana sang Barangay 30. Si Kagawad Jason Rojo sang Barangay 6. No? So, going back sa Rod, sa nahambal na naton, may ara sang gin-propose nga bill or tikang sa Kongreso ang aton nga Congressman Greg Sataya, ining House Bill 2686. Amo ini ang bill nga naga-propose sa pag-establish ang aton nga Negros Bacolod Heart and Kidney Center. Actually, ang inspiration si Sir Rod, no, sa nabalaan naton, ako sa mga testimony man kagina, ini nga aton mga pasyente, Sir Rod, nga naga-experience ang problema sa heart or sa kidney, nga ang mga facilities lang gid sa Manila ang maka-cater kag maka-accommodate ang aton sini nga tinutuyo nga malesen bala sa Rod ang ilang nga mga galastuan kag expenses. Kaya imagine na bala kung kinanglano nila medical attention kag sa Manila pa ini nila makita or makwa nga mga serbisyo medical, ma-plete ka pa una sa magasto ka pa una sa plete, no, transportation expenses. Oo. And then secondly, Sir Rod, mangita ka pa imo lodging, no, imo accommodation didto, ang pamilya mo nga mabantay sa imo. So, ikatatlo ang imo nga mga expenses sa sulod na mismo sang facility. Correct. So, due tayo lang gid nga background, Sir Rod, ang gakatabo subong ining mga nagapangayo bulig sa talatapan ni Congressman Greg Sataya, mapamanila ni sila. And then, kung mayara kita kuhaan nga source of funds sa ila transportation, nagabulig kita dira. Okay. And then eventually, once admitted na sila sa facility dito, sa, whether sa NKTI or National Kidney and Transplant Institute Yes. or sa Philippine Heart Center, so dra kita dayon mabulig paagi sa funds manaton through the Department of Health. Meaning Okay. sina kung may bill na sila later on. Oh, yes. No, so ang aton nga bill, ang aton nga hagna nga ging author ni Kong Greg, ang aton diri gina-envision, Sir Rod, Miss Jove, is that ang aton nga facility diri lang gid ya sa Bacolod ipatindog, no, diri Okay. i-construct, particularly kung mahimo tani nga may space kita dira sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, dira na da nga building ang pwede naton patindugan sina. So ang aton dira nga objective, hindi na magpa-Manila ang mga pasyente, diri na lang sila, government facility pa, may ara gid kita ayuda o kun assistance nga mahatag sa ila nga kung kaluyan basiway na gid sila balayran. Boto niya dumduman ko lang kay ang Bacolod City General Hospital daw kaluyan magasugod sa first Next quarter year. of next year. So, pwede nga dira man biibutang ang Heart and Kidney Center? Actually, depende ina Sir Rod sa mga Okay. technical studies sa atong Oo. Department of Health. Pero nami gid na nga suggestion Yes. in terms of accessibility. Oo. Kag correct ina Sir Rod ang aton Bacolod City General Hospital. Iya man ni Araya, Kong Greg. nga author man si Congressman Greg Gasataya, Yes. masugod na ginaya next Yes. year. Yes. Hindi na mapunggan. Hindi na lang yan mapunggan. So, amo nang ginalantaw naton, side by side with that, Bacolod City General Hospital, kagang handom man naton para sa serbisyo sa aton pumuluyo is the Negros Bacolod Heart and Kidney Center. Wow. Kaluyan, pangamuyuan tagid Kung kaluyan Negros Bacolod, which means makater ta ang aton mga Negrosanon gid outside Yes. Bacolod, pwede gid, no? Yes, good sir. Rod. Wala kita sang Panami. pilion, Sir Rod. Okay. Oo. So, attorney, pambalon ko naman ang gwapa nga sa tupad mo. Pinakagwapa. Oo. Yes, Kaya na-istorya ko ng artista nga si
Attorney Mark Mayo. Ang isa pagit Yes. ka artista. O, Ma'am Jovelyn Canoy. Yes, galantaw. Gali si Congressman Greg, no? Sir Greg, maayong hapon. Hi, Kong Greg. Ay, bakon ka diyan ay namon. Love you, Kong. Palangga ka gid namon Palangga, kasama. gid. Okay, so ang matabo na Sir Rod, since ara na si Kong Greg yati siya bahala sa pag-facilitate sang tanan-tanan ni nga layi para ma-implement, mapirmahan sang president, iya ni tanan kung ano wala tulugay, pulawan niya ang tanan para lang gid nga makasudod sa mga hearing. Correct. So ang aton diya ko Sir Rod ang ginahimo tadi sa Dalom, gina-expect gid ni Congressman Greg nga implemented gyapon ang tanan niya nga programa. Si Congressman Greg wala ga untat papanaog sang pondo from national government, panaog di pa mapasulod sa partner ita sa DSWD, ginapadako yang That's ginapadako right. ang iya pondo. In fact, siya ang may pinakadako nga pondo nga ginapasulod sa Corazon Locsin kada Okay, tuig. wow. Kag ginagamit na saya sang hindi lang taga Bacolod kundi pati taga Negros. Wow. As long nga pwede buligan, ginabuligan ginaya. Okay, katako. So ang pinaka-majority sang nagadominar sang mga kliyente naton sa opisina are dialysis and chemo patient, Sir Rod. That's why ang drive subong ni Congressman Greg nga mataklad gini ang Heart and Kidney Center, hindi niya lahog-lahog. That's why hindi mo man siya makita kung diin-diin kay amo ning ginapanim kamutan ni Congressman Greg sa taya nga matapos as much as possible bago matapos ang tuig matapos gid tani. Ay, katako, no? So, amo na siya. That's why hindi nyo makita si Kong Greg. Gahipos lang si Kong Greg. Kami na lang anay magahod para sa imo, Kong Greg. Yeah, that's right. Ari kami di sa palibot mo Ari lang. suporta gid nga masiling natin nga ang amon tinutuyo pagid para mahibaluan sang aton mga kauturan ang kaayuhan nga iya ginahimo para sa aton tanan. Kag ari lang kami, we just want to inform you nga para kamo kabaluman. Kag ginagani ki Ma'am Stella mo tong do medyo nadumduman ko bala ma'am nga siling mo paano namon mahibaluan ang inyong mga sakit na sang tiyan o Yeah. kung nabatsagan sa lawas Kung hindi ka- kung hindi ka mo magpalapit sa opisina. Yes. Gusto man namon i-acknowledge ang amon mga kaupdanan man bala sa Manila, Yes. no? Wala lang takabalo kung paano gakatabo ang ini nga tanan, gakatingala si Ma'am Stella kagina. It's because from there Yeah. may ga-coordinate na dayon sa House Rep kung Yes. kay sino ni siya nga district. Correct. Basta makita gani sa mga staff namon sa opisina, Ma'am Miss Jel, Miss Cha, Pau, kung galantaw ka, kung makita gani nila nga Bacolod Long District, wala na nagadua-dua. Ipasa na din sa opisina, kisa gani wala kami contact number, ginalantaw namon sa Facebook kung siya ni ginatry namon PM kay hambal ni Congressman Greg tanan nga pwede himuon para ma-reach out ta ang client, himuon ta. Ti hindi kami katultol sang balay. Ang amon lang patud-patud lang nga basi siya ni try namon message kong siya. So sa amo to yang nga hugada gin forward ni Pau ang iya nga dokumento sa aton. That's why nag-reach out ta, gintudluan ta si Ma'am Stella kung paano anong himuon. That's why natingala siya nga gintatap gid siya ni Congressman Greg sa taya. Kanami gani sa tinagan ni Ma'am Stella ginang Yes, oo. mga mabuot nga congressional staff kag mabinuligon. Amo nang which means ano na bala masiling ta nga kasuperlative ba nga ti Yeah. sila mismo igambal yang gapamatuod gid nga eyewitness sila yamo. Yeah. Sila mismo nakaagi. Sila ang naka-experience attorney, no? Correct, Sir Rod. Balokati, tuod gilang hambalanon lang kung anong puno mo ng bunga eh. Ah. Ano, so ang aton nga leader dira si Kong Greg, isa ka sincero nga leader, amo lang role model namon dira tanan. So hindi pwedeng hindi kita magsunod man sa iyang orientation o kung sa approach sa public service. Kag isalot ko lang gid Sir Rod, no, for everybody's information. At least para klaro, may opisina kita diri sa Bacolod. Yes. That's our congressional office. Yes. Kag actually may opisina man kita sa Manila. Arain na iya sa sulod gid mismo sang aton kongreso sa House of Representatives. That is why ang bal ni Ms. Jovelyn may ara gid kita working coordination nga ang aton nga Manila office kag ang Bacolod office amo ining nagapaningwa nga ma-address ang concern sang mga pasyente naton nga ma-admit sa Manila. Yes. In complement, need ka mo yan, no? Yes, sir. Timbanganay, gid siya. Yes, sir. Oo. Kay kinanglanon tagid na para mangin effective ang aton nga serbisyo publiko. Kag clarification lang gid Sir Rod para at least maintindihan gid sa Yes. aton tagpalamati ang viewer sa Facebook. Ang aton nga Bacolod City General Hospital
napirmahan na ginaya ni Presidente Duterte. Correct. Layi na ginasaya. Correct. May budget allocation na gina siya. Correct. That is why nga gina-expect na gina nato ng iyang construction next year. Yes. On the other hand, ini nga ton Negros Bacolod Kidney and Heart Center proposal ini nga ang bill naton fortunately nag-agi na sa committee level. Yes. No, meaning suportado sang Department of Health. Pero may proseso pa ni siya nga agyan. yes. That's why nambal naton kagina mauna gini ang aton Bacolod City General Hospital pero rest assured nagaapas na ni ang aton Yes. nga Negros Galagas Bacolod. niya. Galagas na ni. So amo ni aton nga ginapangamuyuan gid but at least aware kita nga may proseso pa ilang agyan but that is the end goal of that. No, may Bacolod City General Hospital and side by side i-address man naton ang concern nga tuman man ka importante ang sa aton nga kidney kag heart nga mga patients. No, so amo lang aton gina-workout gid kag especially ni Congressman Greg Gasataya. Wow, it goes to show nga wala sa muna siling mo, wala ka katulog. Yes. Kimi galagas naman nga ba katahumpad da. Makarelate kita kay Congressman. Ba ko kanami makarelate man sa aton katahom gid. Kag siling gani ni Attorney Mayo, no? Role model. I'm sure role model gid si Kong Greg. You've been with Kong Greg, kagkabalugid ang katamaan. It's an open book nga. Kung lang taunta, maski paano, part of you is Kong Greg. Yes, sir. Imagine, naging abogado ka na subong. Yes, sir. Bo ka namin kasi ko, wow, kung mapanumdom lang ko ka namin isang nalabutan ni Attorney Mark Camayo, no? Nangin mayuhan kagid, kag mayugid ang nadangatan mo. Yes, sir. Mayugid siya katama. Ako gid nga bulig Sir Rod ang opportunity naton nga makaubra upod si Kong Greg. Imagine na Sir Rod naghalin kita job order employee sang Vice Mayor si Kong Greg and then eventually ginbuligan niya kita nga makaskwela, ma-sustain lang aton pag-eskwela, nagsubong abogado na kita. Na. Wow! And Congratulations! kapasalamat gid ko na Sir Rod. Kag actually speaking of sustain bala, share ko lang very quick lang gid Sir Rod. Sure. Kining isa naton ka nag testimony kagina si Irene. Yeah. Actually is a good friend no Oh. nakon. Oh. Dagang ginahimo ni nila para ma-sustain ang ilang dialysis. Si Irene ni Sir Rod naga-online raffle ni siya. Kaya magambal kita dialysis bala daw sa isa ka semana kapila na mo. Oo, So, hindi ko na. ginahimo nila Sir Rod nga damo-damo sila ginapangimo nga ma-sustain balang galastuhan nila. And that is the struggle Yes. of a dialysis patient. Gasto gina niya. Gasto May mga gid. fun run, may tanan na lang ginaubra namon. Correct. Yes. So credits gid na Sir Rod sa aton nga mga maniblang mga pasyente tanga nagabato. That's why nga kita ang aton opisina inspired man katama nga magtabang sa ila Yes. kay tungod ginabuligan nilang kaugalingon nila. That's right. So gapasalamat gid kita kay Miss Irene Eleuterio, kay Ma'am Stella sa pag-share sang silang nga testimony because amo lang ang balta why lang tiya kabalo Sir Rod kung pila ka kabuhi ang matandog sila nga makabati sila Yes. kang iban hopeless na kabudlay sitwasyon subong sa pandemic why income why kwarta kabudlay mangita gid ya subong so mayara ka pagalastuhan sa imong nga dialysis so kung mabatian mong ila nga storya nga nagabato maganahan ka man nga magpadayon. No, katahom gid. Kag mas tahom, kag mas mayo pagid. Kung ikaw masugod, greet, shout out na sa mga... Amo gina pinakamayo no, Sir Rod. Amo gito siya. So, ako tamyawon ko lang gid Sir Rod ang mga avid viewers kag followers naton balay Yeah. niyo. Na-appreciate gid namo na sa mga naga-comment tira naga-greet kag naga-bugno sa amon. Ari diri Ana Sinoro, Barrioga Ray, si Angela Gayondato Castillo, Tutungwan, Barangay Filisa, si Irene Eleuterio, Galantaw man, tapos ang aton nga mga si Melanie Arivalo, si Cherry Auke, April Rose de la Cruz, SK Chairperson sa Kandumanan, si Jericho, Queen J, Evan Javier, Bella Rendon. Kag personally, gusto ko lang mag-greet Sir Rod sa tanan ko man nga mga friends, kabarangay ko sa Barangay 22, mga kabarangay na mo sa Barangay Granada, ang family ko of course, sa Glendale, akong parents, Kap Mayo, Mama Selfa, sa tanan nga nagapamati gid sa congressional office. No, kag muna happy gid ko Sir Rod nga ari naman kita dire naka-share kag nakahatag information kung anong ginapanghimo sa opisina ni Congressman Greg Gasataya. Agree ko Yes. da. Ma'am, may dugang And ka pa. speaking of the office of Congressman Greg Gasataya, hindi gid mangin effective kag efficient ang ini nga opisina kung wala ang amon mga kaupdanan sa opisina. To name a few, Miss Yam
salamat gid sa tanan-tanan nga suporta ninyo ni Miss Sweet. Yes. Shy, ang amon mga driver nga naga-drive every weekend sa pagdulong sang tanan nga mga kinanglanon sang aton Sabado, kauturan. Domingo. Sabado, Agree. Domingo, si Agree. Bim Bim, kag sinong Raymond, ang amon nga boy, si Reynold, kag si Usoy. Usoy, 4, 6, 5 lang da ang amon. Mula nga mo nga, no, Oo. F4. Yes, F4 namon sa opisina. Ambal ko gani sa Rod, jutay lang kami sa opisina pero nasarangan nga labuton ang bilog nga Bacolod para Yeah. lang kay Congressman. Greg Jutay, Satay. basta nagabinuligay. Yes, ang jutay basta magbinuligay tapos ang amon mga nabuligan nangin instrumento man sila sa pagbulig sa ila isig katawo. Sigway ko na, Ah. binuligay, ano ya ang doli tupad anay nga nabulig ni Congressman. Diyos ko, may mga sorpresa si Congressman Greg Sataya para sa Doli Tupad naton nga program. Kagawad sa Barangay 6, si Kagawad Jason Rojo. Pampalon, Diri ka Taginsaya. kagawad, Maski dali lang man, gibuyan si Ma'am Jovelyn. Background Sir, lang yun, Sir Rod. Oh. Ang atong dole tupad, may ara kita sa buong third quarter nga mga beneficiaries. Tapos may manugabot nga fourth quarter. Kag isa dira sa third quarter beneficiaries naton ang Barangay 6. That's why Wow. po naton dire ang kagawad sa Barangay 6, Jason Rojo. kag sa una, dira mo kong star Mayong- sa Purok Azucena, Barangay 6. Sir, Mayong hapon, Sir Rod. Ah. Mayong hapon man sa mga taga-Palamati no, sang aksyon. yes, sir. Ako nang no, ng dako nga bagay, no? Pasalamatan kay Kong Greg, kay amo ni nga sitwasyon, pandemic. So, Yes. kada mo damo, gid nga tao mabuligan tungod di sa doli tupad, no? So, dako nga bagay. Gakurog ako na no kay to. So, Pasalamat, Salamat. magpalangga mo na. Oo, sige. salamat man sa oportunidad, Sir Rod. Kay this is my first time no magsulod sa kwarto nga mo eh. Pwede na. So do nalipay ka bala Oo. nga muna. So gapasalamat lang gid ko kay Kang Greg no. So kadamo gid mabuligan. So performance magambal ka performance wani siya gasugid mo. Oo, na. So Ako? magambal ka performance kung Greg gid dayon ng madumduman. Oo. So amo lang na. Damo gid nga salamat. Sir Rod. Wow! Thank you, Kagawa! Jason! Madugang pa ko gali, no? Upod man sa amon, kapitan sa Barangay 6. Kapro Dibaydo sa council, SK council, mga staff. So, damo nga salamat. No, salamat, Gid! Kagawa, Jason Ro! Thank you, Gid! Thank you. So, mula Sir Rod. Kanami, no? Ngayon na blang, bah, ka ano, Gid, ka makalalaton. Kido pati ako mahibi. Ngayon na blang sa pagpasal out of your being so appreciative of what Congressman Greg Casataya has done to us. Correct, So kanami nga mga he touched our lives. Amo na bala ako galing kung nagdahom nga FM oriented guy ko mo. You're listening to ganon. Amo na bala suna. This song is dedicated to. Do amo lang na bala anam suna yung mo radio FM kaya mo. 91.9. Oh. Angayan ka ha? Okay. So kanami nga gingaan ako anong natabo gid bala attorney nga ti lockdown the March last year. Tiyang imo gintago, amatamat madula, maubos. Timing gid gitawagan ko din ni Ma'am Maita. Nakibut ko Amon kati- gali, Sir Rod, Oo. ubos na gid. Oo. Ako nabili na lang 50 pesos. Mo nga daw na timingan nga ti grabe nga singko wow Lord. Another challenge nga sa AM ko mabutang kag ti gapati ko nga somehow naupod ko na si Kong Greg sa piyak nga istasyon sang una, walo kami kitiuig updanay, kami man ni Mamayta singko salamat kay daw wala ko ginadahom bala ka nami nga gin patupa lang nila sa akon nga nakibot ko I was shaken and crying at the same time. Grabe no, may amo na galing ang mga tao. Do hindi ko kapati nga amo lang na si congressman, the only politician in my whole life nga nakamo na sa akon nga politiko. Totoo, di amo na ko grabe no. Iti ako niya ano ko mo, I am an entertainer, I'm a singer. Do mo na ako na no, endorser, daw voice over talent, labot ako Manila, Canada hosting. And maski paano nakangalan na man ko in a way no pero wala politiko nga nag-amo na sa ako nga Rod wala only Kong Greg sa taya amo na nga very thankful kiko
kanami. Kag tinakita ko si mo, attorney, kanami isang pagsugod kay Gasta Subong, no? Kamayo-mayo, gidya. Amo na, you live by your last name. Amo na pala kanami, nga ti, ara, kagid pirmi nga, man, hindi lang sa kilid, at ubang, ara ka man sa, sa tanan nga anggol. Attorney? Yes, sir. Rod. Ano ko lang gidugang, speaking of sa kabudlay blas ang sitwasyon subong, actually ang aton ginindra hugot man sa dole tupad. Yeah. Sa subong do ara nakita more or less 5,000 na ka-beneficiaries sa dole Wow. tupad. Sugod gina Sir Rod March 2020, no? Nagsugod ang lockdown. Anang libot gid kami tayon sa aton dole tupad. During that time, gito katama kabudlay sang sitwasyon, Oo. medyo risgo. Pero Kainit sa kainit tuyo, pa, grabe. grabe ang cases sa to ga-surge gid. Oo. No, so ang aton dira nakita sa paglibot naton ni sa dole tupad sa road. Imagine isa ka labandera for example Yeah. or tricycle driver na lang for that matter. Yeah. Ang income sina aluson maka 150, 200 sa isa ka adlaw. Tuod na. Paagi sa dole tupad, ginapaobra ni sila sa road sa community service lang, hindi Yeah. bugat nga obra. Mm. Community service for 10 days. Okay. Sweldohan sila 395 kada adlaw. Hmm. So 395 times 10, that's 3,950 after 10 days. So meaning ang impact sini sa ila sa road, nakita at giniya kay gapanaog kita sa dalom nga ang ining kwarta ginagamit nila para makasurvive pang piyan-piyan. Yes. Pagbaton sang sweldo mabakal bugas, bakal sudan, ang iban bayad anay utang, iban Correct. tiway man gabayad, no? Pero ang aton dira, ang punto dira nga nagamit nila ni Sir Rod sa chimpong nga kinanglan gid nila. And at the same time, nakita naton nga kadamo na sinisang nabuligan Sir Rod, kagarab lang pagpasalamat sang tawang mo tong gambal si Kagawad Jason nga ti dako ang nabulig sini kay tungod nga nakita naton kabudlay sang sitwasyon subong kag amo ni ginapalingwaan gid ni Congressman Greg Gasatayang masigi-sigi pundohan. In fact, in nga third quarter, we are targeting siguro more or less mga 2,000 beneficiaries. Yeah. Tapos may fourth quarter pa kita nga around lapit 1,000. Wow, No, kana. bilog na nga Bacolod. So amo lang aton gid nga kabay pa nga kutob sa malabutan sini gamiton Manila sa insakto sa road ang ila benepisyo Yeah. nga allowance kay tungod nga kung natawon ta gani sa road 3,950 gamay na kayo gamay ginaya maubos niya dayon pero ang punto dira diin mo makita sa dalan subong ang 3,950. That is why nga pangayo gid kami sa kooperasyon kag suporta sa mga barangay gapasalamat kita sa ila kay hindi ni matigayon sa road kung wala nagabulig kag nagakooperar ang barangay officials naton. That's right. So thank you gid sa padayon nila nga suporta. Isa ka example dira ang barangay 6 sa pagpanguna ni Kap Rudy Baido sa mga bilog nga council, SK Council, upod naton dire of course si Kagawad Jason Rojo. Wow, salamat. Kikagaasiling ni Jerry Limaco. Good noon sa inyo nga tatlo kag isa man akong nakapangayo da bulig sa dialysis patient. Wa kanami gikuno kay Ma'am Ma'am Joveline. I Ako talked to kuno. you once when I received medical assistance from my papa's dialysis. Kagkabuot gid. Bo, Sa imo ginan, man, Sir ma'am. Rod. Oh, Actually, yes. why labot buot, alwan gini si Miss Ah. Joe. In fact, basi pa niya ganyan tanli after. Oh, wow! Sir Greg, thank you, Greg. Halin pa sang una pa si Kong Greg mabinuligo na siya. Halin pa sang ara siya sa isa ka radio station. Hindi pa to siya politiko, pero ginambali lang mabinuligo na siya. Kanami no kanday JBL Ontayaw, salamat man kay Ma'am Jobeline. Ma'am, salamat kay kuno JBL. Hindi mo ni boyfriend? JBL Ontayaw. Para makayom ta. Wow, may idol. Siling ni Queen J. Ma'am, Para naman. Jobeline Canoy. Kadamo kay gili fans. Damo fans Kay siya. kanami sa inyo kay Totoo Tatan. Siling nga, pwede ka pangayo, legal advice ka. Yes, sir. Pangayo. Pwede gid sir. PM lang ko sir sa akon nga nga Oo. personal account kay replyan ta gid na sa masarangan ta. Na. Kag sigurado na niya, mayo gina nga advice ang ihatagin sa inyo. Amo nang kanami kag di Attorney Mark Mayo masiling naton na katahom nga ti nakaupod ka namon subong nga hapon. Kag ti basi may dugang pa ka mo ma'am about this
Heart and Kidney Center. Yes sir, Nga sa palabutan. Draya ang aton lang gid guro ang mapangabay sa aton mga tagpalamati kag mga kautura namon nga wala pa kabalo no. Update nyo kami sa pagpangamuyo, no. Subong hindi ta na kontrolado ang tanan. Hindi ta na masarangan ang tanan, hindi na masarangan sa mga balatsyagon ta kag paminsaron ta kung ano man ang sitwasyon. Ginoo kag pangamuyo lang gid ang aton pwede nga katuan. Kag sa kay Congreg, sir tani hindi kagid pagkapuyon. Correct. Kay padayon lang gid kami nga Good magatindog health. sa imo likod. Kag sa tanan nga mga pwede malabutan sa sini nga tingog, pangamuyuan ta si Congreg. Good health para kay Congreg kay hindi lahog-lahog ang trabaho ni Congreg para sa bilog nga Bacolod. That's right. Kag ang intention ni Congressman Greg is mabalik ang matudtuod nga serbisyo sa tagsa ka Bacolenyo. So amo lang nang apilar namon sa amon mga kliyente. Kag kwaon kung manigaling nga opportunity sa Rod no, sa tanan namon nga mga displaced OFW. Wala kabalik obra, wala nagaan kontrata. It's because of this pandemic. Yes. Kung may willing da mag-training sa visual graphics, sa computer na siya, NC3 na ang imo makuha, basi wala ka subong obra. Sa tanan nga gusto mag-training sa call center, we need 20 slots per program. I-facilitate sa opisina ni Congressman Greg Sataya, ini nga mga programa ginhatag sang TESDA. Tapos hindi gid kami magduwa-duwa sa akomodar sa inyo sa opisina starting on Monday. Ma'am, sinong point man? Yes, ako lang Okay. gyapon ang Tara. ipangitaon, no? Padayon kita da nga magpalapnag sang kaayuhan ni Congressman Greg Sataya. Hindi gid kami magduwa-duwa sa pag-akomodar sa inyo. By Monday bisitaha ang amon opisina basta displaced OFW ka o kung diri ka man nga nagaubra nga wala kabalik gyapon sa iya ubra, pwede ka gid makipag-angot sa amon opisina para magiyahan ka muna mon sa Lunes. This is ASAP kay kinanglano na gid mag-start ang program plus may allowance ka muna every day. At the end of the day, may certificate ka mo nga pwede ninyo gamiton nga makapangita liwat sang ubra. Wow. Yes. Attorney, may dugang pag-iin. I'm sure may ara ka. Yes sir, ang ako lang siguro samtang of course ara na ng Bacolod City General Hospital manong construct na pero particularly sa aton nga mga heart and kidney nga mga patients dira samtang ginawlat naton ini ang iling journey sa aton nga Negros Bacolod Heart and Kidney Center, at least ginapaalinto naton sa ilagid sa road nga samtang way pa ini ang aton opisina ya padayon ng serbisyo sa sini nga mga pasyente. Ang punto tira naton for the information of everyone, sa subong ti ara pa na sa Manila ang aton nga pangayuan bulig, meaning siya na ang health services dito pa na naton maagom sa Manila. So sige-sige nga aton assistance dira sa road. Yes. No, magpakig-angot lang gid sa amon office. Ara dira located sa High Strip or sa ground floor sa High Strip 3. Circumferential Road, tabok lang ginasang Panasyatic, walking distance from NGC. Kung may ara ka mo himata nga hindi gid malikawan or dapat gid nagakinanglan nga ma-admit sa Manila tungod nga may problema sa heart or kidney, mabulig gid kita sa road, no? Yes. Basta pabalo lang sa amon office. No, so sa liwat nagapasalamat gid kita sa road sa nang ikaupod naton, Yes. si Ma'am Irene, Yes. Ma'am Stella, Yes. ang duwa naton diri ka mga kagawad, of course upod si Miss Jove, even sa Action Radio, thank you gid kita. Kag sa tanan nga nagapamati sa road, ang amon lang gid na diri mensahe, that's why nga ginasigi-sigi ta ini nga programa to remind Yes. ang mga pumuluyo sang Bacolod nga abre gid ya ang opisina ni Congressman Greg Sataya nga magserbisyo para sa tanan. Wala pili, wala sa kung lano pang political requirement. Correct. Sino kilala mo, Correct. backer mo, maninoy mo. Amo ni nga aton mensahe gid sa Get Closer. That is Correct. why Get Closer. Get Closer. Palapit ka mo sa amon kaysa masarangan namon mabulig si Yes. Congressman Greg Sataya. Yes. Get Closer kay open lang amon office. Correct. Sir Rod. Thank you, Gid. Padayon kita nga maghalong, magpangamuyo, kag padayon kita nga makigbato sa sining pandemya. We have to survive. We have to adapt. But of course, sa pagsalig naton sa Ginoo, we will make this and we can survive, Gid. Thank Yes. you. Sir, Good kari afternoon. ka naman lang gidi. Pwede ka lang ka-shout out. Sige na, Drio. Dasig sa imo barangay. Shouts na. outs. Oh, i-introduce ka ni Attorney Mayo pa. Oh. Pinapakilala ko sa bilog nga Bacolod ang pinakagwapo nga kagawad. Kagawad Gerald Tana. Shout out. Mayong aga sa hapon, mayong hapon sa tanan.
Ilabi na gid Sir Rod, thank you gid sa imo no sa opportunity. Grabe ka pangibot ka gali. Oo. Bat kita modelo na ton si Kong kung si Kong ya sa serbisyo ay na iya bisan kibuton man sa gulpihon man sa basta sa ngalan sang serbisyo publiko si Kong Ara. So pasalamatan ko man si Kong kagang si Mamayta, family Gasataya Yes. sa opportunity to be part sang grupo, Amen. grupo nga wala kolor, grupo nga handa magserbisyo anytime, anywhere. Kagawin mo griton. Ginagreet ko of course ang akon nga pamilya, akon asawa, si Mrs. Kizia Ibanez Tana, akon nga bata, si Zach, and ang kabugusan nga pamilya Tana and Ibanez. And of course ang akon nga pamilya man sa Barangay 30, akon parents. Kag tanan nga akon nga kakabarangay, Barangay 30, ginatamyaw ko sang mayong hapon. Wow! Kaya ka namin nga tanan tadi Yes, involved. si Kagawad na, tagali isang barangay 30 Yes, ma'am, kaya wala pa si Wala Action pa si Ed. Idol ta. Oo. Okay. Pwede ta pa makao ng oras. Okay, so reminders lang gali i-take ko man nga opportunity. Medyo may ara kami mga kliyente nga siguro nagkala-expire na ang ilang mga SIM card. Okay. Out of reach ang inyong mga telepono, miskin ano naman katawag. At miskin ano naman ka-text, kay patay ang inyong telepono, hindi nyo gid na siya mabatunan. And if ever, until now, kung naka-apply ka mo last September, and then hasta subong wala pa ka mo natawgan, may problema na ang inyo telepono, makipag-angot sa amon talatapan palihog, kay hindi pwede nga hindi makalabot sa imo ang para sa imo. Wow! Amo na bala sa to sum it up no kanami ko na balang ako ungo nagkanta ko halin pa pagsugod ni Kong Greg Dalagan sa politika ara gid ko until now. Amo na nami ako uli na mga jingle nga ang siling sang bakulod non kampiyon gid ang serbisyo mo. Do masiling ko subong nga ang singgit sang bakulod non kampiyon gid ang serbisyo mo, hindi lang siling ang singgit. Do ka nami gid ba lang ati. Well, damo-damo, nagid ko yung mabatian nga positibo ya bala. Tapos yung kay Sami Araman gid nga, hindi na malikawan, natural na, may negative, may positive, no? Ang, sinambala ko na naiapermya, sige, salamat. Naglantaw ka, amo na ka ng bus ka. Salamat, hindi ka na makipag-away. Yes, Oo. pero sa panahon, subong niya sa Rod, may pulo, mandaya ka negative comment, kag Yeah. may isa, mandaya ka positive comment, mabuhi na kami to sa isa ka Oh, positive comment. yes, sakto na. Yes, Oo, oo. attorney, kanami. Wala kami tiyempo para sa negativity, kaya damo pag ginatrabaho ni Congressman Greg. So kung mag-focus or maghatag kami da tiyempo sa negativity, medyo mapugday kami. Yes. So dito kami sa nagapati, kag nagasustain nga gapati sa kay Congressman Greg, kagapati gyapon sa amon opisina. Enough na siya. And at the end of the day, may Ginoo nga nagaupod sa amon. That's right. Na, may isang tahong Yes, Sir Rod. storya And ni we need Ma'am more of Jacqueline. Congressman Greg Sataya. Yes. And thank you, Attorney Mayo. Thank you, Miss Jo. Yes, thank you, Attorney Mayo. Kay isa gini siya sa mga nagapanaog gid sa grassroots naton. Oo. Oo. Kung wala si Congressman Greg, siya ang nagapanaog sa grassroots ta para mabalaan kung anong kinanglano nila pasaya sa opisina. So amo na siya ka-effective sa opisina. It's because of these people. And for that, ginapasalamatan na namon si Congressman Greg for believing on us. Kung wala siya nagapati sa amon, kag wala ya kami gingaan sang amon nga pagtamod, hindi man namon ma-imagine kung ano kami kung wala siya. Yes. So Sir Greg, madam, og nga salamat. Kag padayon ang pagbinuligay kag wala gid sang mabuya hasta sa katapusan. That's right. So, parting words ta, attorney? Yes. Ako, Sir Rod, sa liwat, nagapasalamat lang gid ko sa aton tanan, kay Kong Greg, kay Mamayta, sa tanan gid nga congressional staff, no? Laka lang gid na, Sir Rod, nga may mabatian sila, nga ginadayaw sila, ginapasalamatan sila, because sometimes routine na katama, abla, Sir Rod, na trabaho, duty, obra, may atubang tao, mabuligan, daw somehow routine na. But then, siguro, ang ini nga programa, amo maling time naton nga i-commend ang aton nga mga kopdanan sa congressional Yes. office sa kadamuon na sang nabuligan ta, sa kadamuon sang nagapasalamat sa aton, meaning we are doing something right. Yes. Yes. No, so amo na ako, I take this time nga magpasalamat kay Kong Greg sa mga kopdanan namon, kan of course sa tanan nga nagapadayon nga nagasalig kay Congressman Greg Sataya. Just a little reminder or recollection, 2016 Sir Rod ging saligan sang Bacolod si Yeah. Greg Sataya nga Manginila congressman. Yes. 2019 liwat nga nagserbisyo si Kong Greg nag-perform
Yes. Kag ginatag nila liwat ang ila salig nga mangin ila congressman sa syudad sang Bacolod. Kag sa natabo ini Sir Rod after sang second term ni Congreg nag-pandemic, nag-perform mga ton congressman. Nag-pandemic, nag-struggle, Yes. nabudlayan ang tanan, naggwa ang aton congressman, nagbulig, kada may ma-quarantine, naga-provide sang kalanon. Nanghatag kita manok sa kada panimalay. Yeah. Padayon ang aton medical burial assistance during the pandemic Yes. hasta subong nga naga-recover kita sa COVID-19. Yes. Nakita naton sa Rod nga wala sang rason nga hindi naton pagpadayon ang pagsalig nga ginahatag ta kay Congressman Greg Gasataya. Yes. So amo lang nang amon man ginapanawagan sa tanan. That's why nga naga-inform kag nagapaalinton gid kami sa inyo. It's because our congressman is a working congressman. Yes. So thank you gid sa Bacolod, pumuluyo sang Bacolod kag halong kag God bless gid sa aton tanan. Yes. Kag sa imo man Attorney Mark Mayo, thank you very much on personal note kay one call away kagid. Yes. Maski ano oras, salamat ha kay ti you always flat-footed. Hindi kaya mahangin bala. Yeah. Kaya isang abogado na ay ka-air na siya, ben na nanda. Mabakala na tanay ki. Pero kaya ka namin si Muya na wala mo kinapasunod sa ulo mo ang bugal bala. Nga ti, mas hiling ka abogado. Wow, kanami no? Highly intelligent. Doon ka mo na bala kay ti mahanga ka. Pero iban, may nga sobra mo ano man. Tikalon na to sa. Pero ikaw kanami. Padayon gina Attorney Mayo. Thank you gid Sir Rod. Thank Yeah. Nakita ko ginaya sa imo ya mag-anang Yes, ano mo bala? hapos palapitan. Hapos palapitan. Kamutanan sa congressional office. It's because Wala gid ko may nakita nga daw. Lain man to so dapasi man to. Pero tanan halin kay Jonald, Melissa, Ma'am Sweet, tanan gid siya sa sa office kanami. Yes, Ma'am Jobilin, your parting words. Hindi man pwedeng hindi tapag i-echo ang kung ano man ang Yes. mga motibo ni Congressman Greg sa opisina. So again, sa liwat, hasta naman sa next nga Sunday naton nga pagkilit-anay. Attorney, salamat. Attorney Mark Mayo. Sir Greg, Mamaita, and the rest sa staff ni Congressman Greg Gasataya. Hindi ko na kamo maisa-isa, pero rest assured nga kung wala ka, mapianggid ang opisina ni Congressman Greg Gasataya. So padayon kita sa aton paghalong kay kung at risk na aton health, medyo limitado man ang aton pagserbisyo. So mahalong lang kita tudo, pangamuyo kag i-lift up ang tanan-tanan sa Ginoo. Yes, that's right. Kag hindi sa Rod mo, nagasilinga salamat man sa inyo nga pag pamati kag paglantaw baw sina Toto Tatan. Salamat liwat kag sa inyo da nga Rona, thank you. Hida. Si ano pagid Judy Piliejo kag mang nang Celia sa Pulupandan kinamod sila parente sa Bacolod kag si Ma'am Elizabeth Gamala. Yes. Thank you gid Romo Pasaporte, salamat. Kag ti kamo na guest ko subong ating congressional staff. Ti sa next week kung kaluyan, i-guest na gid si Kagawad Jason Rojo. Kanamihan ko na. Kikikol ba sa gina mo, pero naman lang silinga kanami gid sa pag inup the night. Sa liwat salamat gid sa pag inyong mga tinion ha, Ma'am Jobilin, kag Attorney Mark Mayo nga maski bala dapat ang inyong ubra Lunes hasta Biyernes. Sabado, Domingo, untouchable na kamuya, pero ari kamo di. Gapamatuod nga ang inyong gugma sa pagserbisyo, ara gid. Tungod na sang, siyempre, role model ta, ginaliwat-liwat ta, kag hindi ta matakan sa pagliwat-liwat, Congressman Greg Gasataya. Congressman Greg Gasataya, kag masilin ko yaya, amo na, do namian ko magambal nga, ang singgit sang Bacolod nun, kampiyon gid! Ang serbisyo mo. Amo na nga kinanglanon kay gidnamon. So padayon lang, good health kag stay safe with the whole family. Yes. So wala katatak mga phone pats ako to Sir Ed. Okay. So this has been Rod Simon. Kaupod ako namon si Attorney Mark Mayo kag si Ma'am Jobilin Canoy kag si Kagawad Rojo. Sa ngalan ni Congressman Greg Gasataya, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.